ang ginguba sang COVID-19. Dihamak nga mga aktibidades sa bilog nga pungsod Pilipinas ang ginuba sang COVID-19. Ang madamo nga mga kahiwatan, ihimplo na ito na Bacolod. Supposed to be, sang Oktubre may ara kita Baskara Festival, ginakalingawan sa bilog nga kalibutan, ginadugukan sa mga turista. Wala, gin-cancel bangod sang COVID-19, mga ati-atihan, ang iban pagin nga mga aktibidades sa iban nga kabanwahanan kag kasyudaran. Sa karon naman, dalasa pa pati ang bulan sang Disyembre. Ang mga Christmas party, ginatugutan man ang Christmas party basta ara lang sa sulod sang puluyan. Hindi lang pwede magwa sa mga ilimnan, kudiin nga lugar, hiwatan sang Christmas party, ginadilian. Amo na nga ang pila ka mga establishmento komersyal, nagakapurdoy man. Supposed to be, makaganansya sila dako sining bulan sa Disyembre. Bangod kahiwatan dire, Christmas party dire, Christmas party dito, okuparon ang ila sini hotel, ang ila mga lugar, ang ila mga pagkaon, mabakal, hamungaya ang pagabuhi sa negosyante. Pero subong, bangod sa COVID-19, medyo tamimi ang pila ka mga negosyante. Wala customer, kaya hindi man pwede. Nang na tabo sa mandalagan to nga nagsulusing along to kundi. Posible, pati tag-iya sa establishmento, base madisgrasya pa nga makakansang business permit. Amo na ang ka-stricto sa aton gobyerno. Pero balo ka mo kung nga, para sa akon, makatulit bawas giban kung manaog kita sa modified. Kung sundon ta lang ang tanan nga pagsulundan, manaog lang kag sumarurot ya, ang biktima sa COVID-19, makaligwa-ligwa na kita sa bulan sa Disyembre. Kung manaog kita sa modified, posible mga 100% man nga buksan ang mga negosyo, buksan ang mga mall, pati sinihan, kag iban pa. So, ining mga quarantine nga ni, nagadipindi ini sa aton nga pumuluyo. Kung magtuman kita, disiplinahon tang aton kaugalingon, wala sang pasaway, dako gid ang posibilidad na mag-ulo-enjoy magita sa bulan sa Disyembre kung ipapanaog na sang national nga modified general community quarantine ang siyudad sang Bacolod. So initanan, nagadipindi sa akon, sa imo, sa aton tanan. Kung paano kita magtuman, kag magdisiplina, kag magkooperar sa gobyerno. So matotal, kung kooperahan ta, sundon tang bando sa nasyonal, provincial, kag lokal, kita ang benepisyado. Kung may pila ka mga COVID-free nga mga barangay, subong 22, pila, gasaka nga gasaka. Kung magtunga abi sa 61, mag-COVID-free, sigurado gid nga pahanugutan na sa aton gobyerno nasyonal nga ipapanaog ang aton modified community quarantine. Kabay pa, nga bisan paano ma-enjoy naton ang bulan sa Disyembre, ang bulan sang Pasko nga ginakahidlawan sang tanan. Labi kaglabaw sa tanan, kabay pa. Ang mga employer, nagapanag-iya, sang padayon nga negosyo, mga establishmento komersyal, hindi man magkahilak, hatag mga mo bonus, hatag mga mo 13th month pay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na morning sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod, sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental, sa mga maluyagon mag-walking-walking, mag-jogging-jogging, amo na ni ang panahon, 8 minutos na nakaligad ang Korpyo. Ang provincial Capitolagon, abierto na, pero limitado lang. Hindi ka pa kasulod kung wala ka face mask, kag wala ka sang face shield. Pwerte, no? Kabudlay. Imbes nga mag-jogging ka, basi matumba ka wala pilas. Hindi ka kaginawa, mo nga mag-jogging ka, kundi ka inhale-exhale ka, kampiyon nga dagan ka. Di ko may tabon ng ilong mo, may tabon ng guya mo, basi ko mapunaw ka. Hamak mo nga, ginahapo ka na nga daan.
Hindi pa may kagwa ang hangin, hindi kasulod. Kay tabunan field, akalay, ano nga klase ehersisyo ini? Ang ginhawa mo, gabalik-balik kasulod, wala gagwa. Ay, damak. Purti nga, sobra naman na. Di, tulo tagain nyo maligwada nga makagulo ginawa. Ang aton mga malam dyan, mga senior citizen. Base lang nga, bation lang, katururong mata nila. Jogging kayo mo, kapismas ka. Ay ano, ini nga pangabuhay ang aton man si COVID-19, kanamik bawa. Kung pwede lang makuga, kugon mo ni mo. Purti ang halit yan. O, ang patol, arada, galibot na, sini nga kaagahon na. Daw, nag-iskirda na. Si Tunyo, pero nagteleskopyo, mabaskol ga bagyo, man Ulysses, purti nga pagabagyo. Ula untat gasundanay sila, ga ora-ora kamansi ang bagyo, pasulod sa pungsod Pilipinas. Aber, pasiplatan ng patrol sa sining nga mga tinion. Anano, ang nagakatabo subong sa bilog nga Bacolod, ano ang mga balita nga nagtulhaw sa sulod sang 24 oras. Kamusta ang mga merkado? Kamusta ang presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado? Updan kita sang aton patrol, sining nga kagahon, upod kay aksyon, Alvin Graba. Action Alvin, morning! Action Fred, good morning. Subong kaagahon ang patroliwat nagalambyong na naman diri sa area sa syudad sa Bacolod. Masyado pagkatawhay ang mga dalanon sa syudad. Ang dalan sa Lacson, dalan sa Burgos, even ang dalan labasay na going man sa area sa Libertad. Masyado pagkatawhay sa sininga kagahon. Ang makitang tagin lamang nga nagalambiyong sa karon in mga tricycle, mga e-bike, even ang mga tricycles, maning makabigtang mga hari isang dalanon nagadulong sa pinanaton ng mga kauturan. Pagkanto naman sa area ang opusatan sa mga merkado sa sininga kagahon, Fred, para man magpanindahan no, sa sininga kagahon. Ginabayan naman kaginaksyon na going sa station number 2 ang Capitol Lagun, medyo panpasabong aksyon na, Fred, no? Although bukas naman alatay masugod alas 4 ugaling kay tiway pa isang may mga naga-jogging sining kagahon sa piyak sining limitado. Kagka isa pa aksyon na, Fred, kung may mga jogging gid man tuod, masulod ka mas jogging ka face mask ka suksok face shield. Sa face mask palang daan, samtang face mask ka, galpang nakatong ka, kaya daw ginakulang ka na sa ginhawa. Ano pa yan, may face shield, no? Kaya panomdom ko aksyon na, Fred, ang iban. Although sa piyak sini nga kaya gilman, no, galing kiti samtang jogging, tigahaklo kaya ginhawa, ya nga kahit pa paano, gusto mo gidya maka-inhale mayo, maka-exhale ba, no, galing kiti samtang jogging, may face mask, medyo kasikwawi lang to, no? Galing kay pagsulundan sa sulod sang Capitol Lagun, di dapat na tumano ng action, Fred. Pero kinandaman nagkagina nga handa na ang pila ka mga gwardya sa sining kagahon, kay isa gid lamang ang entrance ina iya along the North Capitol Road, kaga dira iya malista ang pangalan sa mga bisita. Luyag mag-jogging, only 50 persons gid lamang ang allowed sa atag sa mga pagbisita o luyag mag-jogging sa sining kagahon action, Fred. Oo. Ambot silingon kung isa kagato, 50 lang ang tugtan. Yes, action na, Fred, and out of 150 lang ginang tugtan. Kagang edad hasta lang 65. Oo, hasta lang 65, 18 years old pasaka up to 65. Pero mag 66 na hindi na pwede. Hindi na. Mag 150 ka hindi na pwede. Kapit pag nga hindi pwede. Especially ang gabangga idaron sa 10 years old and below, hindi na siya pwede pasugtan sa mga gwardya, and of course pati man sa pagsulundan sa mga kauturan, especially sa pagsulundan sa probinsya nga ginabawal gid ang mag-jogging 18 years old and below sa sulod mismo sa Capitol Lagun. So ang kabataan nga maluyagon mag ulo exercise ining mga nag-entra sa basketball,
18 below, hindi pwede. Hindi gid pwede action na, Fred, no? Ang mga higahimugasa pa daan mga kabataan, kung kaisa ang kabataan panggahambal ya nga dapat alas 4 bugtaw na takibag jogging kita. O galing kayo mga kabataan sa karon, pwede sila mag-jogging pero hindi pwede sa Kapitolyo o man sa may Kapitol. Sa New Government Center lang. Sa New Government Center gid lamang action na, Fred. May man sa NGC kay masyado ka sanag sang suga. Ticket pa paano ya may mga gwardiya man, not just gwardiya alone, kundi may mga kapulisan na nga nagalambiyong, no? Amo ni ang pinaka-importante diri exercise kag exercise pagay dinaya para sa aton sila nga mga kauturan maluyagon nga mag-exercise kag maluyagon man nga magkahaklo sang preska nga hangin sa tagsa ka mga kagahon. Ang Burgos Public Market Action, Fred, bukas na sa sininga kagahon. May mga nagalasa na baboy, nagalasa, of course, nagapaninlo na sa mga isda ang iban, ang utanan, abri naman sa sininga kagahon. May naman, may ang mga kapihan na abri na. And of course, ang amigo ta ginalantaw ta kagina ara sa likod dampi sa may area sa may KG Fairmart Dampi sa may lado. Sinini Pato? Nini Pato action na, Fred. Gano siya ka paputi-puti kalimutaw ya? Oh, yes. Akalain. Sinini Pato gapa puti-puti sang giya sininga kalimutaw while nagapangapin na temprano pa action na, Fred, no? And of course, samtang lasa sang mga baboy, ga-preparar sang isda ang iban, nagapangapin na action na, friend, no? In fact, subong nga kaagahon si Junior, daw ready na. Ang tatlo ka klase isda ya. May bangros, may matan, kag bangros mo, pre, tag pila, pre? 180. 180 ang kilos ang bangros, dagko man siya action na, Fred, pres kakatama. Ang kwan niya tag pila, matan no? Matan 160. 160 ang matan. And of course ang ginapangita sa tanan ang marot ya pila ni Nyor? 160. 160, 180. Yang gabligya ay tag pila? 120. 120 ang gabay. Barato lang ba? Barato lang ang Bakla na lang na? Baklon ta na lang ni Guro. Kagimuon ta ni Hidigard. Ang panalag ko diri action na, Fred, si pari ko Waigin. Ha? Oo, daw way ka nga mga panalag ko. Subong ano mang rason ni? Ha? Madlos pa katama. Madlos pa katama? Oh, madlos pa katama. Ang kuan mo dir ang available mo. Kuan siya do kanturayan niyo, no? In short sa Tagalog ni Balariti mo. Tagpila na siya? 180. 180. Oh, so far amo pa lang ni. Wala dalag ko ng isda, subong? Wala gid dalag ko sa Condampi action na, Fred, may ara man panalag ko pero hindi pa available sa may uruunhan ayon. In fact, hindi pa siya available. Basi dugay-dugay action na, Fred, ang mga panalag ko. Amo gani. Sigurado. Kay mapit ko na karon kay mabakal ko kay birthday subong ni Mark Gabriel sa langga mo. Oh, happy birthday kay Gabriel sa langga. Oh, kita na kami kahapon no pa. Wala lang, no? Kahapon sang aga sa station. Birthday niya gali. Ika-21st birthday niya, action, Fred, no? Hindi, 26 lang. 26. Dugang-dugangan ta jutay. Oo, no? So, happy birthday kay Toto Gabriel sa langga. May man diri action na, Fred, mga gurayan, kag lukos man diri nga available. Pwede naman niya pang gamiton action na, Fred, no? Lukos lago? Lukos may ara dagko, may ara man gagmay. Pero diri ang available subong yan, lukos nga gagmay ni Maymay. May pilang kwan mo, May? Lukos mo gagmay? 140. 140. Ang dalag ko mga lukos, coming na, pre? Coming na. Coming na. Coming na ang lukos niya nga dagko action, pre. Balo ka ang dulod lagko nga lukos nami sa tinluan mo bla ang sulod dyan niya tapos butangan mo paitan kagamo ang isugba kanamit Yes, nakatilaw ko na action na, Fred. makahangkahang ganganga ka mo pronanam. Yes, sa siling ko gani. Wow, do matangla kas langit. Sa
sa kakahang-kahang, pero at least kahit papano siya na Fred, manamit iniya, no? Ang lukos. Gurayan mo, pre, ang bulinaw mo subong tagpala. Tag 140. 140 ang ang available nga mga hindi nga gurayan o kung disaction na press bulinaw, no? So far amo pa lang ni ang mga available sa karon, although mayara na naga-prepare, no? Para sa sininga aga nga amat-amat naman ladlad sa nga ilas mga paninda sa sininga kagahon. Good morning man sa presidente sa vendors public market, of course si Sir Ruben Casipi. Preparado na, no? Sa sininga kagahon para sa iyang mga miyembro mag-assister ng Lanmusuga at Arana. Ready naman action na Fred, no? Of course upod ang sininga pinalangga nga asawa. So for action na Fred, no? Amuni ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod, partikular ang presyo karon sa merkado dito man sa area sang Burgos public market. In terms sang isda, halos preparado na ang nagabaligya man sang utan kag mga baboy o kon karne action na Fred. Ang observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Santon Plus. Diri sa area sa Burgos public market with action na ni Kirao. Ang ka-aksyon nyo, aksyon. Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na. Tiga paginbulahan na sila. Sakay Joe Biden, gindeklarar na nga presidente sang pungsod Estados Unidos. Ang anay presidente nga si Donald Trump, hindi pa mag-concede. Porte, no? First time man nga daw medyo mainit-init ang eleksyon dito sa pungsod sang Amerika. Kamusta? Morning sa aton mga listener. Una nga hutong sa aton pagpulo panamyaw. Morning kay Alex Puentes, kay Giselle Franco. Good morning man. Si Engineer Mungkada sang Silin Homes Gabugtaw na ni. Si Judge Nap Diamante. Si Betty Lau sa Binalbagan. Good morning. Kamusta kay Ruben Tampos ang LTO? Bugtaw na ni kay may opisina karon na. Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Si Pari Remias Arroyo da. Good morning. Nga pangapi ka na da. Toto Raul Alibugas na lumda, aberto na. Morning. May lang nga pagmonitor. Kay pare Erning Hurilia, good morning. Dira kay paring Istoy Queredo. Kay Nick Barca, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Munsing Syukon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lore Aporado, kay Jubert Carrion, kay Mayor, kay si Jute Pasco, wala ko kita, si Lorini Canson, si Buni Advincola, si Bibi Tan, good morning, si Engineer Naliel Bantay, kay Jerome Solinap, good morning, may lang nga pagmulo-monitor, tagsagid kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na. Pulo pamahaw na kamuda. Baw daw kanamit higop sa baw karong aga, no? Nang sapsap labas-labas, di bala? Butangan mo na mo kamates, pagkatapos paitan, sampawan mo kalupo, portes pagkanamit. Sa katamis, sang sabaw. Amo nang ginapulo pangita ako karong aga. Daw kanamit, no? Tapos, sugba ka bala lagaw? May sinamakan ka, baw sa kanamit ipamahaw karon nga kaagahon. Areglado, plastar, kay dugay-dugay, manos na kita, mga balita kag mga isyo. Mabalik kami pagkatapos ni. Para sa mayong ka-bloom sa kahamon,
Pasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe. Ayos na, sa panahon sa pandemic, krisis pangkalibutano, Sa ginadampigan, padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabisan ano ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo. Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na, tikang sang panahon, si Tonyo nagaulo iskirda na, magwa sa pungsod, pero may isa naman nga nagakuting-kuting sulod, low pressure area, mahimo magadevelop bagyo, ini si Ulysses. Bawa, asod-asod ang bagyo ba? May Kinta, may Ruli, may Tunyo. Gasulod naman si Ulysses. Posible magasulod siya sa aton area sa Miyerkules. Una niya nga talakayon kag agyan ang Bicol region. So, ang aton mga kauturan medyo ulo alarma lang, bulubantay lang, bisan paano nga hindi kita tuman mahalitan samtang kapasulod na ang bulan sang Disyembre. Si Ulysses ni, kundi ko magsala, ika-21 kabagyo ni.
nga magasulod sa pungsod Pilipinas. Titagsa ka tuig may 20 hasta 23 kabagyo ang nagasulod sa pungsod Pilipinas. Kay pagkatapos ng Disyembre, isip naman kita isa. Halin sa bulan sa Enero, pakadto naman Disyembre 2021. So kung kaluyan kita, ini si Ulysses, base kung mangin katapusan nga bagyo. Pero hindi pa kita sigurado kay may ara pa 22, 23 posible nga magasulod sa bulan sang Disyembre. Kung ipaiwayon ini, kag tagaan tsansa nga mangin mataway ang Disyembre, kag manaog kita sa moderate Mayo man, no? Pamaskwa naton sa bulan sa Disyembre. So medyo pulo pagamuyo lang kita. Kay gadulubli, gay nasod-asod. Matiyag ko ang bagyo do ulat ng isang daan, pagsulod, pagwa, sulod siya. Ulat pag isa, pagwa, sulod siya. Bado ga pinagusto lang sila. Sulod dire sa pungsod Pilipinas. Galing kinaugali niya mo. Wala kita mahimo. Bisan magkinaano ang kinaugali, hindi naton ini iya masaway. Pag siling nga bagyo, bagyo. Pag siling nga linog, linog. Amo na ba? Wala niya iya niya sang kinaugali. So ang aton diya himuon, preparasyon. Amo nang inasiling ko alin pa sang una. Subong na lang, preparar pa kita. Kay pag-abot sa 2021, kon preparado na kita, kundi medyo pagsiling nga may bagyo, maigo sa Bicol, nya preparado to sila. Kumplito na to. Mabako na tong taytay nila. Mabako na tong ila kabalayan. Wala na problema. Di kundi daw kaayo lang. Pagsiling ara, super bagyong basulod. Maagi sa Katanduanes, kakudiin pangalugar, Samar, kagiban, nya no problema. Bakod na tong tanan. Preparado na. Napundar na sang gobyerno. Bado kaayo, no? Mag-amo sining plastada. Ang buot silingon, daw medyo maka-relax kita, makapahuay na kita, kag hindi na matama ng gobyerno sang gasto. Food packs kag iban pa. Kayo sandalan, kayo san taytay, kag iban pa. Di subongo, gapanghawan pa. Puerteng kalaguba nga mga taytay, kalaguba nga mga dalan, kalatumba nga mga poste, wala suga, wala kuryente. Ay, grabe, nga halit sa bagyo. Kayuhon mo, sulod naman isa. Kayuhon mo, ba isa pagid. Ba, daw hindi sila ayawan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Hindi ka mo maghalin, mabalik pa ko, unahon ko lang ining paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sulod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radyo Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsang anong kaintangan. Responsable at ang balita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palangga ng mga tagpalamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa isang anong kalintangan. Responsable at ang balita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. 4 na, balik kita sa aton pagpangalagad. Kamusta balangon Lunes subong ang aton mga kauturan, preparasyon para balik opisina.
karon nga adlaw. Medyo makanay-kanay ang panahon, samtang nag-iskirda si Tonyo pero hindi magsalig. Kaysa Miyerkules uno sa Pag-asa, base ko magtika naman si Ulysses bag-o nga low pressure area nga mahimo magabagyo ini siya. Kabay pa nga matunaw lang, husto na nga bayo sa bagyo sa pungsod Pilipinas. Pasalamat lang ani kita sa Bacolod kag Negros Occidental nga nagalinapaw-lapaw lang ang mga bagyo. Nagaangkon lang kita sang kung kaysa mahina apang kung kaysa mabunok man nga pag-ulan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:45 na, libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon sa Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:47 na. Oy, anano ang pila kadalag ko nga mga balita magluwas sa bag-o nga presidente sang Estados Unidos. Dire sa pungsod Pilipinas, gahulat kita. Pagkatapos sang bulan sa Disyembre, sa nauna nga kwarter sa bulan sang 2021, sigurado, January, February, pagka Marso, pasaka, kampanya na. Pagkatapos sang Estados Unidos, dire kita sa pungsod Pilipinas. Sinuayhan ang magasunod magapungko sa poder ni Presidente Rodrigo Duterte. May mga report kita nga posible ang magapapili presidente. Ang mag-iningkwentruhan ay base kung matabo, lunsay mga babae. Kay ang ginaduso nga manok subong anak ni Presidente Rodrigo Duterte, Sara Duterte, alkalde sa Davao. Subong iya nagapungko bilang Vice Presidente Leni Robredo. Subong man sa karon may pila ka ginalantaw kag posibilidad isa sa pamilya Marcos ang posible magapapili presidente. Kung hindi si Bongbong Marcos, si Aimee Marcos. Kag madamo pa nga mga personalidad ang mahimo magatuhaw. Palapilian para presidente pagkatapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Masadya ini ang tuig 2022. Grabe ini nga eleksyon man presidential panaog sa lokal. Amo ning mainit-init nga eleksyon. Ang Amerika gani first time kita naka-experience nga politika init. Sa una ay sports lang, pagka-perde hambal dayon nya paginbulahan ko si Barack Obama nga masunod nga presidente. Subong ya dumaog si Joe Biden, hindi mag-concede ya si Donald Trump. Kita mo lang. Nya may ginaya. Ay, gida! Purtino do, nalatnan ka mo sang pungsod Pilipinas. Basta mapirde gani, daya. Akalain. Purte. So, sobra pa ni sa COVID-19 ang eleksyon.
mainit ini nga postdakanay nasyonal kag lokal. Amo ning ginaangan-angan sa tanan porte ini nga eleksyon ang tuig 2022. Balantayan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:49 na, ikaduhang hutong kay Pinayaon. Good morning kay Dinoy Roles. Gina-teleskopyo ko lang kado mata ko gakarap-karap. Birthday ko no ni nanay. Nay, nay, happy birthday da. Subong kay Rimar Hicano Haliasgo, kay Joset Magua de los Reyes, kay Dilia Liabe, kay Florante Pasinabo, kay Philip Laurente, good morning, kay Dideni Juna, kay Natalia Sintillas, kay Erne Odas Colidas, kay Cristobal Cabahog, subong man, dira kay Andro Juanitis. Andro, morning, pwerte si Andro, aga pagabugtaw. Kay Lulit Atos Digayo, kay John Ray, kay Anabel Calderon Doremdes, kay Millie Uligo, kay Antoinette Piliado, kay E.J. Bilaho, kay Elmer Bailon Baron, dira kay Heaven, good morning lang. Ikadua nga utong ida, sang aton pagpulupanamyaw, karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Pipila ka mga balita nasyonal. Oy, kundi nagmando si Presidente Rodrigo Duterte tukod task force agod nga teleskopyohon ang porte nga korupsyon sa mga ahensya sa gobyerno. Baw, daw una sa listahan, no? Nga ginapaimbestigar sa task force amo ang mga anomalya sa Department of Public Works and Highways. Baw, DPWH gid ang una nga ginasiding kag ginateleskopyo ni Presidente Rodrigo Duterte. Suno kay Senador Bungo. Si Senador Bungo ni kada balita, kada isyo, kada lakat sang presidente, kundiin nga bahin sa kalibutan, aragid si Bungo. Pwerte, no? Malapit kini nga abyan siguro ni Presidente Rodrigo Duterte. Pero kadumdum ka mo to, sang pagmitlang sa mga pinakamagaranon kag pinakaimol nga mga senador, isa si Bungo sa pinakaimol. Siling sa iban, impossible. Ba. Tutukan ang bando sang presidente Ghost Project nga nangin systemic na ang korupsyon ning Ghost Project bala. Kumasling ka ghost mi kundi dokalag daw di kitaon proyekto kuno abi pero wala man kung sa building pa wala man nagtindog, wala man material pero may proyekto ang pamangkot ang money di naggadto. Of course, wala na damo mo sa bulsa sang pila ka mga personnel sang DPWH. Magluwas sa Mayo, ha? Wala tagasiling tanan. Tiyan mo ni, ang una gid nga arang kahon. Amo na nga trabaho kamusto. Likawan naton ang korupsyon. Inablang dako ng sweldo mo, para sa pulis, gindoble ng sweldo. Ang militar, gindoble ng sweldo. Wala rason siguro nga maghagad ka pa da kuting-kuting sa kaban sa gobyerno kag mamintaha pa. Ang akong punto simple lang. Kung luyag ka nga mag-asinsong pangabuhi, negosyo ka legal. Hindi ka magnegosyo syabo. Hindi ka magnegosyo nga dinakuot mo sa kabad sa gobyerno. Ang ginanegosyo mo. Negosyo kaya legal ba? Sino maglagasi mo na kung ang negosyo mo legal? Dako man sweldo mo, daka pundar ka na ang negosyo mo, balagya ka na uling akalain. Amo na bla, pero higko ang uling, pero matinlo. Ambot sila, hindi siya legal. Siga ano nga hagad ka entra sa illegal, madakpan ka, ang kinabudlayan mo,
Kasulod siyang 20 kag 30 anyos, nga kung tani mag-retire ka, milyon ang kuluaon mo, disgrasya gid, forfeited tanan, nga kagid, puti gid kalimutaw mo. Amo na bla? Hamugasa ka, enjoy ka. Pag-abot sa tiyon nga manakpan ka, purdoy ka. Okay lang kung ikaw mapurdoy, kay mati, kurap ka. Ang malain niya, kay naumid mo, pating pamilya mo, pating kabataan mo. Luwas ka purdoy ka na, nahuyan pa, ang bilog mo nga pamilya, guba pangalan mo. Pagkatapos madakpan ka sa korupsyon, hindi ka na makasulod sa diin man nga trabaho sa gobyerno. Kag ang huya, gidi, hamak mo, isulat ang ngalan mo da sa nasyonal nga pamantalaan, puro Diyos, puro Santo. Basahon sa tanan, lawagon sa telebisyon, lawagon sa radyo, ano ang guwa mo? Nadakpan ka na, napurdoy ka pa, nahuyan pa ang bilog mo nga pamilya. Dawla ka na ipakita ang gaguyan sa kabataan mo. Amo nang siling ko balabaw, kabudlay o. Nga ang manguot gino, tigaling kay milyon, pero sang siyabon iti, ano mo na, hindi mo na maibitar. Siling sang drug lord pili ka. Ariho, pasudlo mo ning amon nga illegal, pagkatapos may milyon ka. Hindi mo na makuha sa retirement mo. Kung madakpan ka, okay lang, basta may milyon ka, ti kung isiga mata mo, matintar ka. Ang kwarta ya mainit. Amo na nga ang siling sa una sang katigulangan, ang kwarta gamita. Hindi ka magpagamit sa kwarta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na sa panahon sa pandemic crisis global. Swimming lang gini or honors ng iban? Ah. Masila tanan di puro, masila may mga honors na. Supa sila? Wala na ina. Nay na ro ija. Wala pa siya nabuksan. Buksi lang. Ari sa likod. Iyo dia. May cellphone kami. Ay, nawi. Ari pa ito. Ginapasalamatan kung gid ang tanan-tanan nga katapos ang Action Radio kag ang nag-offer sang sindi nga promo sa ERP. Kay para sa ilan nga tigayon ang amon mga nasolusyonan gid ang amon problema sa amon bata. Kag madamo nga salamat sa inyo tanan-tanan na binigay sa mahal nga Dios nga gintandog gid ang amon nga problema. Good lang. Mayo lang gani kay upod kami sa pakaisa ko bala sa boarding house. Namo na gisakop gud nila ko sang pagkaon mo natin makapian-pian. Di mayo hindi gid mayo ka mabudlayan. Oo. Allowance mo lang yun na wala ka man dyan reklamo, wala ka man dyan 300 pesos, iba niya timiara, git silang ina. Wala man kay ging gusto ko nga digto ko bala mas kila kay amo to ang namian ko mas school. Mo lang i-indoor lang kay sa dason ma-pay out kinatanan nga. Ano ginang pinakagusto mo mangin ka sa uli? Mangin teacher, science teacher ang ginang gusto. Science gid favorite mga subject. Subong nga modular class, kamusta ka mo? Kamusta ka? Nang okay man lang. Nang una-una first 2 weeks bala nang amugin na nang dumabala, amugin lang ka-unfair gid sa sitwasyon. Pero sing nagdugay naman naka-adapt ka na kag nakabaton mo na yung mga sitwasyon. Amo na nang okay naman nang naka-adapt ka na sa situation nang mayo na gid ang nang hindi ka nagawa mag-struggle gid na. Sa inyo nga part nga daw wala mayo nga cellphone, mag-sense ng anong kabudlay, anong budlay gid, anong sitwasyon man? Nang kabudlay kay mabalaan mo gid lang nga nga do ka unfair bala sang amo ni nga sistema nga ang education nang hindi na bala nang do may barrier bala ang
maka lang gid ang may ara lang gid resources nang dason nang maanan mo nga ang iban mga classmate kay hindi sa mga discussion ikaw ya hindi dason answer ka lang module nga wala ka lang ikabalo kung paano ansiran na. So that leads you nga nabalaan mong ARB 4 phase. Paano mo nabalaan? Nang nabatian ko sa radyo gid ng October. Basta nagsulat ko din pagkagabi dason nagin nabalang ko danay ni Leona nga nasulat pa lang hindi ako tanan kinawiya ko yan kuya ko sa mga amo na bala silingin sa akon nga sige na ba na ng opportunity na amo to nagsulat ko dayon dason si gabi ko patog yung sulat kay mas namin ba kung gabi kay ikaw lang isa wala makaano na dason na mo na nangingita ko sa may yung picture na Swimming lang gid or honors ng iban? sa ang darayo. Ah. Sila tanan di puro mas may mga honors na. So pa sila? Wala na ina. Nay na ro ija. Wala pa na siya nabuksan. Buksi lang. Ari sa likod. Iyo di. May cellphone kami. Ari. Nawi. Ari pa. Ito na. Ginapasalamatan kung gid ang tanan-tanan nga katapos ang Action Radio kag ang nag-offer sang sini nga promo sa ERP kay para sa ilan nga tigayon ang amon mga nasolusyonan gid ang amon problema sa amon bata. Kag madamo gid salamat sa inyo tanan-tanan labi na gid sa mahal nga Dios ang gintandog gid ang amon nga problema. Budlay ging mayo lang gani kay upod kami sa pakaisa ko bala sa boarding house na mo nagisakop gud nila ko sang pagkaon mo natin makapian-pian di mayo hindi gid mayo kami budlayan. Oo. Allowance mo lang yun na wala ka man dyan reklamo, wala ka man dyan 300 pesos, iba niya timiara, git silang enough. Wala man kay ging gusto ko nga digto ko bala mas kila kay amo to ang namian ko nga school. Mo lang i-endure lang kay sa dason ma-pay out kinatanan nga. Ano ginang pinakagusto mo mangin ka sa uli? Mangin teacher, gid science teacher ang ginang gusto. Science gid ang favorite mga subject. Subong nga modular class, kamusta ka mo? Kamusta ka? Nang okay man lang. Nang una-una first 2 weeks bala nang amugin na nang daw mabala, amugin lang ka-unfair gid sa sitwasyon. Pero sing nagdugay naman naka-adapt ka na kag nakabaton mo na yung mga sitwasyon. Amo na nang okay naman nang naka-adapt ka na sa situation nang mayo na gid ang nang hindi ka nagawa mag-struggle gid na. Sa inyo nga part nga daw wala mayo nga cellphone, mag-sense ng anong kabudlay, anong budlay gid, anong sitwasyon man? Nang kabudlay kay mabalaan mo gid lang nga nga do ka unfair bala sang amo ni nga sistema nga ang education nang hindi na bala nang do may barrier bala ang maka lang gid ang may ara lang gid resources nang dason nang maanan mo nga ang iban mga classmate kay hindi sa mga discussion ikaw ya hindi dason answer ka lang module nga wala ka lang ikabalo kung paano ansiran na. So that leads you nga nabalaan mong ARB 4 phase. Paano mo nabalaan? Nang nabatian ko sa radyo gid ng October. Basta nagsulat ko din pagkagabi dason nagin nabalang ko danay ni Leona nga nasulat pa lang hindi ako tanan kinawiya ko yan kuya ko sa mga amo na bala silingin sa akon nga sige na ba na ng opportunity na amo to nagsulat ko dayon dason si gabi ko patog yung sulat kay mas namin ba kung gabi kay ikaw lang isa wala makaano na dason na mo na nangingita ko sa may yung picture
Swimming lang gini or honors ng iban? Sa ang darayo. Ah. Mas sila tanan di puro, mas sila may mga honors na. So pa sila? Wala na yun na. Sorry na, Rachel. Wala pa na siya nabuksan. Buksi lang. Ari, sa likod. Yun, may cellphone na kami. Ay. Nawi. Ari, pa. Ito na. Ginapasalamatan kung gid ang tanan-tanan nga katapos ang Action Radio kag ang nag-offer sang sindi nga promo sa ERP. Kay para sa ilan nga tigayon ang amon mga nasolusyonan gid ang amon problema sa amon bata. Kag madamo nga salamat sa inyo tanan-tanan labi na gid sa mahal nga Dios ang gintandog gid ang amon nga problema. Good like Mayo lang gani kay upod kami sa pakaisa ko bala sa boarding house na mo na gisakop gud nila ko sang pagkaon mo na tayo makapiyan-piyan di mayo hindi gid mayo pamabudlayan. Oo. Allowance mo lang yun na wala ka man nga reklamo, wala ka man nga 300 pesos, iba niya timiara gid sila enough. Wala man kay ano ging gusto ko nga digto ko bala mas kila kay amo to ang namian ko nga school. Ano mo lang i-indoor lang kay sa dason ma-pay out kinatanan nga. Ano ginang pinakagusto mo? Mangin ka sa uli? Mangin teacher, good science teacher mo ginang gusto. Science gid ang favorite mo nga subject. So mga modular class, kamusta ka mo? Kumusta ka? Nang okay man lang. Nang una-una first 2 weeks bala nang amo gina nang dumabala amo gid lang ka-unfair gid sa sitwasyon. Pero sing nagdugay naman naka-adapt ka na kag nakabaton mo na yung mga sitwasyon. Amo na nang okay naman nang naka-adapt ka na sa situation ti nang Mayo na gid ang nang hindi ka nagawa mag-struggle gid na. Sa inyo nga part nga daw wala Mayo nga cellphone, mag-send sang anong kabudlay? Anong budlay gid? Anong sitwasyon man? Nang kabudlay kay mabalaan mo gid lang nga nga do ka unfair bala sang amo ni nga sistema nga ang education nang hindi na bala nang do may barrier bala ang maka lang gid ang may ara lang gid resources nang dason nang maanan mo nga ang iban mga classmate kay hindi sa mga discussion ikaw hindi dason answer ka lang module nga wala ka lang ikabalo ko Abilia, kay Evelyn ni Pamusino, kay Mon Lisay, kay Sanso Jaime Alien, kay Warlito Nisha, kay Idila Osda, kay Gina Pavilion, kay Marilo Ribuldal Albalos, good morning. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Oras ginadulong sa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita ang dala inspirasyon Action Radio bakulog man sa gihapon padayon Action Radio bakulog saludo sa imo padayon Action Radio salamat isa pa serbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon Action Radio Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon
Kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalangan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Happy birthday ko no, ika-19 nga pagsukat sa iya anak nga si Ronalyn Ann Villaberay. Kay Mario Arnijo, subuman kay Rosalie Ann Turin Navales Rojo. Oy, sa aton mga kauturan, pangapi-kapi na kamuda. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract para sa may mga diabetes.
Diri kita, mga balita naton sa puwersa sa ngaton kapulisan, magutod nga nagbulig lampos, sila magulang nga napatay nagapabilin sa custodial facilities ang Police Station 9. Pamilya ko no, wala plano magpasaka sang kaso. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action, Fred, good morning report kikan sa Bacolod City Police Office. Nagapabili kaya po sa custodial facilities sa Police Station number 9 ang ining duha ka bag-utod nga nagpuli lampos sa Sabado sang gabi sa sila nga magulang nga nagresulta ini sang kamatayon. Ini ang parayag ni Police Staff Sergeant Mark Salde, investigador sa Police Station number 9 sa interview sa Action Radio. Sunod sa kay Police Staff Sergeant Mark Salde, Action Fred, tapuso na lang nila anay ang 36 oras nga detention hour sang mag-utod nga sanday Welmar Bandico 28 anyos kag Jomar Bandico 20 anyos lon sa ini pumuluyo sang Porok Jiki Barangay Kabog Siyudad sa Bacolod. Ang ini mag-utod nga si Welmar kag Jomar Bandico amo ang responsable nga nagpuli lampos sa Sabado sang gabi sa ilis ni magulang nga si Larry Bandico 32 anyos nga nagresulta sang iya sini kamatayon. Sunod sa kay Police Staff Sergeant Mark Saldi, Action Fred, nga kung hindi kitman mag-file sang kaso ang Iloy sa napatay nga si Agustina Bandico 64 anyos, kinahanglanon nga mag-execute sila sang affidavit of non-interest para nga makagwa gilayon ang ining mag-utod nga Welmar kag Jomar Bandico. Sa paprosisa sa Sabado sang gabi sang Action Radio na diskubihan nga hubog kag posible yara pa sa improvisa sa droga ining si Larry Bandico sang iya ginasakit ang iya sining asawa nga nagabusong sa 3 ka bulan nga sang ulihi nagsinggitan ining napatay nga si Larry Bandico kung sino nga utod niya sini amapin kag dito natabo nga may arak grapulay nga natabo sa solusang pulian nga sa diin ining si Larry Bandico, Action Fred, ang buot kuntani maglabo gamit ang ispadin kay Welmar Bandico para kalikaw ini nga sang uli sa sobrang na sining grapulay kag dumugay na igo sang sining espading si Welmar Bandico nga nagresulta sa pagkaspila sa sining lawas. Dito ka nakakuha ini sang hardwood ini si Welmar Bandico kag ginlamposan ang magulang sini sa ulo nga nagbulig man ang manghod nga si Jomar Bandico 20 anyos nga nagresulta gid sa kamatayon sang ila sini nga magulang. Sa kay Police Staff Sergeant Mark Salde, investigador sa Police Station number 9, anuman ang desisyon sa pamilya, iya inirespetuhon apang tapuso nila ang detention hour sa mag-utod nga Bandico. Report gikan sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na, morning kay Estilier Eprelen, kay Alex Muntisa, kag sumuman si Layam Dalompines. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask.
Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, Philippine Standard Time, las 5:24 na, standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 34-35. Una nga bula, resulta 34 kag 35. Second draw, ikadua nga bula, 15-24. Ikadua nga bula, resulta 15 kag 24. Third draw, ikatatlo nga bula, 30-25. Ikatatlo nga bula, resulta 30 kag 25. Langkoy kita! Yari na ang Lotto Result. Una kita, 658 ang jackpot, 58,035,977. Kombinasyon, in any order, 36, 33, 5, 34, 35, 42. Resulta sang 658, 36, 33, 5, 34, 35, 42. Sa ilo kita, 649 ang jackpot dako na,
1,676,209. Kombinasyon in any order 4, 44, 41, 5, 11, 14. Resulta sang 6, 4, 9, 4, 44, 41, 5, 11 kag 14. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:26 na. Morning lang kay Dodge Dalida. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay Sa anong kaintangan Responsable at ang balita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon. First, Happy birthday kay Henry Aleb, kay Jana Baira, nga tamyaw sa nilula Yasunya Baira sang Rosal Takuling, kay Jocelyn Liboon Dispo. Happy birthday man kay Mark Gabriel Salanga. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:32. Diri kita, mga balita naton sa City Hall. EOC magasapol sa mga kapitan sa Bacolod para pasangkaron pa ang kampanya sa pagpatuman sang minimum health standard buwas nga adlaw. Detalye ni upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Bago Action Fred, liwat nga pagasapulon sa Bacolod Emergency Operations Center kon EOC sang syudad ang 61 ka mga punong barangay sa Bacolod City. Buwas nga adlaw Martes Action Fred para mas pasangkaron pa kag padayunon ang kampanya sa pagpatuman sang minimum health standard. Inisuno kay Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran na Action Fred matapos nga sadtong Bernes nga adlaw may mga video nga nagwa sa social media nga ginalegar pag inom-inom kag pag binayle sang kapin 30 ka mga tawo sa area sang Art District sakop sang Barangay Madalagan, syudad sa Bacolod nga wala na Action Fred na tuman ang minimum health standard. Ginpahayag sang Diesel Calde, Chair sa Bacolod IATF Action Fred nga ini nga insidente sa karon ang ginaimbestigahan na sa Bacolod City Police Office kag nagdangat naman sa DILG Western Visayas. Liwat nga nagpahanumdum ang Diesel Calde nga kinahanglan gid ang kooperasyon sang publiko sa padayon nga pagpakig-away kontra COVID-19 bangod indi masarangan sang Task Force Disiplina, Kapulisan kag mga barangay officials ang paglibot sa syudad para magpanaway sa mga wala nagatuman sa mga health protocol. Well, shared responsibilities, hindi pwedeng ilan lang. Dapat naman kita uligay. Kasi kita yun. May meeting naman sa sa ating barangay. Without their participation and cooperation, why kami katuan? Nabatian sa Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. Sa mga aksyon namon, halungan gid ang aton nga ikayong lawas ilabi na ang karon nga COVID-19 pandemic. Gani, mas pabaskugon ang aton sini nga ikayong lawas pagid sa pag-inom sang pinaka-epektibo nga Santon Plus Gold. Santon Plus Gold mga ka-aksyon, epektibo nga food supplement nga pwede naton ang aksyon niyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Kay James Kadalman, good morning. Kay Jen Barley Isto, happy birthday ko no. Kay Bones Ignacio.
Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal cellphone kay ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ibiya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic kaya mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ningko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyong aduan mga kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan. Ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaom. Anak, nunang nahuya ako magulang. Siyempre, pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Open mi permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano, ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na
Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si gong. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may maskila. Last time, anto na do medyo emotional ka kay abal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung kisana, ano lang nakuya ako makulam. Ay, may pigado tas ay kay ano ko sila. Madisurbo ko sila wala tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kag ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab libre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minister sa high school honor student ka? Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo gitpag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo pray kay God may madamo ilang tao nga mabulig sa inyo. Kung kisana, ano nang nakuya. Swimming lang gid or honors yung iban? Ah. Masila tanan di puro masila may mga honors na. So pa sila? Wala na ina. Nay na ro ija. Wala pa siya nabuksan. Buksi lang. Ari sa likod. Iyo di. May cellphone kami. Ay, nawi. Ari pa ito na. Ginapasalamatan kung gid ang tanan-tanan nga katapos ang Action Radio kag ang nag-offer sang sindi nga promo sa ERP. Kay sa para sa ilan nga tigayon ang amon mga nasolusyonan gid ang amon problema sa amon bata. Kag madamo nga salamat sa inyo tanan-tanan labi na gid sa mahal nga Dios ang gintandog gid ang amon nga problema. Good lang. Mayo lang gani kay upod kami sa pakaisa ko bala sa boarding house. Namo na gisakop gud nila ko sang pagkaon mo natin makapian-pian. Di mayo hindi gid mayo ka mabudlayan. Oo. Allowance mo lang yun na wala ka man dyan reklamo, wala ka man dyan 300 pesos, iba niya timiara, git silang ina. Wala man kay ging gusto ko nga digto ko bala mas kila kay amo to ang namian ko nga school. Mo lang i-indoor lang kay sa dason ma-pay out kinatanan nga. Ano ginang pinakagusto mo? Mangin ka sa uli? Mangin teacher, good science teacher ang ginang gusto. Science gid ang favorite mga subject. So mga modular class, kamusta ka mo? Kamusta ka? Nang okay man lang. Nang una-una yung first 2 weeks bala nang amugin na nang dumabala, amugin lang ka-unfair gid sa sitwasyon. Pero sing nagdugay naman naka-adapt ka na kag nakabaton mo na yung mga sitwasyon. Amo na nang okay naman nang naka-adapt ka na sa situation,
nang mayo nagid ang nang hindi ka nagawa mag-struggle gid na. Sa inyo nga part nga daw wala iya mayo nga cellphone, mag-sense ng anong kabudlay, anong budlay gid, anong sitwasyon man? Nang kabudlay kay mabalaan mo gid jab lang nga nga do ka unfair bala sang amo ni nga sistema nga ang education nang hindi na bala nang do may barrier bala ang maka lang gid ang may ara lang gid resources nang dason nang maanan mo nga ang iban mga classmate kay hindi sa mga discussion ikaw ya hindi dason answer ka lang module nga wala ka lang ikabalo kung paano anseran na. So that leads you nga nabalaan mong ARB 4 phase. Paano mo nabalaan? Sa bypass sang kapulisan sa Banwa sang Tubuso, may report si Action Brian Mordin. Action Brian, please go ahead. May action na friend ako pinisa ka soltero sa bypass operation naging patigayon sa Purok Pag-asa, Barangay Bugang, Banwasang Tuboso, pinalikdan nga adlaw. Ang suspikado ginkilala sa kay Ronald Molina, 25 anyos, nagapuyo sa Purok Malipayon sa Buman nga barangay. Sa pagpangon action friend ni Police Lieutenant Kenneth Bagan, hepe sa Tuboso PNP, nanaklan ini nga sabing nga suspitsado sang shabu kag na kontiskarma siya gilayon ang balor 5,304 sang shabu pati na ang bypass sa money nga 500 pesos. Ang suspitado karon action friend magapangatubang sa kaso kapag lapas ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Unang balita ini sa Action Brian mo din report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:47. Mga blatter entre pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio dito na tayo sa number 1 man sa gihapon. Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong nakaintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Madayong Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan Padayon Action Radio Padayon Action Radio Padayon Action Radio Time la 5:52 pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, 31 tanan ng curfew violators diri sa syudad sang Bacolod ang may pinakamadamo ang mga police station number 2 nga pito ang nagkalagdakpan nagpangaduha ang police station number 1 nga may anom samtang tagtatlo ka mga persona ang nagkaladakpan man sa area sang police station number 8 kag station number 9. Sa pihak bahin ginserbihan man sang mandamiento di aresto ining si Rufino Santiole Santoyle, residente sa barangay 2 sa kaso violation sang RA 9287 o kung illegal nga panahor 600,000 ka pesos ang ginarekomenda bilang piyansa para sa suspect. Report sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53 kay Elizabeth Malata Gamala. Good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Itaulog na na'y sagsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting